Sa number 2, isa ka repatriated OFW gikan sa Afghanistan ang nagalaom sang dugang nga higayon para makakita sang trabaho sa tunga sang pandemic. May report si Nico Delfin. Pag-abot pa lang sa Bacolod sang 43 anyos nga OFW nga si Rolly Pendon gikan sa Kabul, Afghanistan sang Agosto 14, ang pagpangita sang trabaho ang iya gilayon nga ginpaligban. Okay man, though wala gid kami may mga tests tayo nga tension sa pag-demobilize namin. But the feeling is, yeah, we don't have work right after this. But the feeling that with regards to the attack and all, anticipated na saya, but it was not really that na-heal pala namin during those times. Pero hindi pa ito mo na ka-intense. Masobra man sa 11 katuig siya nga nagtrabaho bilang administrative manager sa isa ka automotive company sa Afghanistan, antes nakabiya didto matapos ang pag-takeover sang Taliban forces. We were shocked. We were shocked na we don't have any more talk. And then, knowing that there is no more support with support coming from the US, so wala kami a choice, hindi ma-demobilize kami. Isa si Rolly sa 20 ka mga Pinoy nga una nga gin-demobilize ang Hunyo antes pa man gin-takeover sang Taliban ang pungsod Afghanistan. Istorya niya, didto pa lang sa luwas, napaminsara niya na ang matabo siya pagpauli, parehas ang pilaman ka mga OFW nga halos ubos ng sinuptan, kag wala asang giliyon nga makita ang obra karon nga pandemic. Suno sa iya, ang iya pamilya ang naghatag siya sang kusog kag kabakod, ilabi na sang yara siya sa isolation facility. Actually, I'm very, very happy, and thankful this tama. Thankful this tama. Na pagkabalik today, nakita ko ng family ko. I've been away for how many years, and then to be with my family for good. So, it's a mixed feeling. Aside from happy in the sense that I am already with my family, sad because I don't have any more work. Go muna wala ang feeling. And then what's going on, many people say that you don't have to feel sad because of what happened in knowing what happened in Afghanistan right now. Lumambat mo lang less ka kaya nakapuli ka. What if wala ka nakapuli? Ano yan ng katsayon sa pamilya mo? Anay DJ sing isa ka radio station sa Bacolod si Rolly. Magluwas sa bulig pinansyal nga iya ginapaabot gikan sa ahensya sang gobyerno, naggalao man siya nga makakita sang dugang oportunidad sa trabaho, agud bisan paano makabulig sa pamilya. Inspirasyon karon ni Rolly ang iya mga inagyan sa luwas, agud nga makabangon sa hangkat sang pandemic. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.